Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka Chinese national ang patay matapos nga gintiro sang iya sining nga utod sa Talisay City kainasang aga. Kasuso niya sa negosyo nga isa man ka Chinese national, gintiro man. Suspect, giliwid nga nadakpan bangod. May checkpoint malapit sa lugar. Yaring report. Ini nga eksena sa guwasang AU & Sons Compound Merchandising Incorporated sa Barangay Bubug sa Talisay City, las 11:30 kainasang aga. May isa ka lalaki nga nakaposas nga napalibutan sang mga pulis. Siya si alias Jimmy, Chinese national nga suspect sa pagpaniro nga gilayon nga naaresto. Sa sulod sang compound, may scrapan kag sa likod sini nahamtang ang opisina ni alias Sunny, isa man ka Chinese national. Giniisa-isa sa mga pulis o sisa ang mga empleyado. Istorya nila, hinali na lang nga nag-abot si Jimmy kag nakigsugilanon sa iya utod nga si Sunny. Matapos ang halos 30 minutos, nakabati na lang sila sang lupok. Suno sa hepe sang Talisay City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Salvador Trono Jr., masunod nga gintiro ni Jimmy ang kasosyo sa negosyo sang iya utod nga si alias Peter nga isa man ka Chinese national. And then after a while, may nabatian sila nga lupok and nakita nila na may igo na sa ulo ang aton nga isa ka biktima. So and then ang suspect is nagwa diri sa opisina and also confronted ang isa naton ka biktima and then immediately gintiro niya. So after that nagwa sa diri sa opisina and pa-exit na. Matapos maniro, ginpilak sa likod sa opisina sang suspect ang 9mm nga bereta nga iya gingamit kag naglakat-lakat pagwa sa compound. Natabuan nga may checkpoint ang Talisay City PNP malapit sa area, gani nakapanugid ang mga empleyado sa mga pulis. Tapos lakat-lakat man lang okay man lang pagwaya diri. Kapag tayo siya ka mga polis? Tapos ginang balance ang amon ng isang upod nga dakpon kuno si Sir Jimmy kay gimpaniro ito kuno tao sa sulod. Di pag-abot sang gwardiya daw nag-surrender lang man sa nga wise kuno dalang armas wala. Kinang surrender sa timing man kami checkpoint sa gwa. Ginsugata sa sang pulis kaging dakpo. Way man sa nagano, way man sa nagpalag, way sa nagpalag, way man sa nagpalag. Pag-aresto kay Sunny, wala naman siya nagpalag kag nag-ako man sa mga pulis nga siya nagtiro sa duha suno sa kay Trono. Si Sunny giningagaw dala sa ospital pero patay na pag-abot didto. May igo siya sang bala sa ulo. Si Peter naman ginbuligan sa mga empleyado sa katupad nga scrapan nga madala sa ospital. Kung sa diin siya paday nga ginabulong sa karon, may igo naman siya sang bala sa dughan. Ikaw muya kay Peter. Sang si Peter, sa ginabit-bit nyo, may conscious pa siya? May kasurya pa siya sa inyo? Hindi, wala na. Puga, ano na lang sa Di nangigo niya? Di pilas niya? Sa pagpangusisa sang PNP, may daan na nga inaway ang mag-utod nga Sunny kag Jimmy. Ginpablatter man sadto sa napatay ang iyang utod. Conflict na ni sa ila, no? Sa ilang utod. Ginadala na sila sa barangay hall. Dito sila nag-settle wherein ining suspect naton ginlampusan ini ang older brother niya and because of personal grudges and after that ang resolution dito is i-restrict sa diri sa compound. So according sa aton nga mga witness wala na di siya kakadto sa compound and just this morning mga around alas 9 nagkadto sa diri. Ginapadalman sa PNP kung ano kamatuod ang aligasyon nga may utang ang suspect sa biktima. Madugay na ini siya nga wala makakadto sa compound kag kaina lang liwat nga nagbalik. Kasong homicide kag frustrated homicide ang ipasaka batok sa iya.